Kay Kelly Jelly, good morning sa imo, madam. Kagaga happy birthday ko no. Saya utod nga si Jane Nagor sa Barangay Pandanon, DSB. Happy birthday to you. Jane Nagor. Thank you, Ma'am Kelly Jelly, for sending 100 stars. Ay, ikakuha na Nagoro, kay may 50 pag hindi siya mo. 100 na kay duwa ka 50. Okay. Pin-add up ko na siya. Say good morning, Don't you worry. Good morning mo no kay Mr. Biboy Villasor sa Simo Sectoral, no? Yes. Sa kaimigo na ton, Roberto Juanbol Gallo. Maninoy, good morning. Kay Maninay Alma. Nagkuhan ko naghapon siya, nag-proxy na Maninoy sa bunyag. Oo. Ni amigo na mo na, no? Pulis. Ay, migo nyo yung bunyagan? Amigo na mo nga pulis, bata sa amigo na mo na pulis. Okay. Naruha bala? No man naman. Ano nga. Oo. Kadua na to mag-send si Kuan sang 50 stars. Yes. Ari may katatlo pagid. Mayara pa gen? Nagpaulan sa stars. Wow, sana all. Sa kay Gingging Arroyo, good morning man. Sa akon na parente dira kay Susan Sandigan Divino sa Sagay, good morning dira sa inyo. Aha. Kay Gustavo Fernando, good morning man. Maricel Jurisprudencia Sueta. Kag kay MJ Ruby Salazar, pa-shoutout niya lang kuno Salazar family sa barangay Don Jorge, Bago City, watching from Japan. May araneta pa na. Oh, Don Jorge Araneta. Ay, ano na to? Vanessa. Vanessa. Grogin Vanessa. Good morning, man. Kay Hazel Panuelo Dumalay. May aga. Krisha Blas. Sa kay Hada ko Carol Montoya. Good morning. Kay good morning dira sa imo sa Quezon City. Sa kay Ma'am Van Mayo. Ma'am Vanessa Mayo, good morning. Kag kay Doc Mayo. Doc Mayo, Matthew Mayo sang Mayo Clinic sa Rochester, Minnesota. Oh, kumplito ba? Kami Sa ulo memorize na ba? Yes, Yes, very memorization. Ronnie Villanueva sang H-Mom H, Kabankalan City. Kag sa staff dira sa second dose vaccine sa of course ako nasawa kag duha ka bata Ron Daniel. Tapos nagali sa second dose siya. Oh, Ren Daniel Ang and Bless. mga staff sang Kabankalan City mo dasig sila no. Steve Ryan Clavero, tamiyaw niya ng Clavero family sa La Carlota. Sige. Okay? O sige, standby na kita sa mga balita lokal. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:09. Sa detalye na sa aton mga balita lokal. Temporaryo nga suspendido ang serbisyo sa Don Salvador Benedicto Memorial District Hospital umpisa Abril 13 tubtob Abril 16 bangod sa patigayunon nga pagpaninlo kag disinfection. Ginhimo ang temporary suspension bangod sa anom ang nagpositibo sa 47 ka personal sa hospital nga una ginpaidalom sa RT-PCR test. Sa karon naging paidalom sa swab test ang 75 pa ka hospital personnel kag ipaidalom sa quarantine sa pasilidad tubtob nga magwa ang ilang RT-PCR results. Samtang magpadayon ang pag-cater sa rabies vaccination sa outpatient department kag padayon nga magpagwa sang bulong ang parmasya sa ospital. Magabato naman sa extreme emergency case nga pasyente ang emergency room sa ospital. Ang notisya, permado ini sang acting chief of hospital nga si Miguelito Aquino kag aprobado ni Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz II. Naglabot naman sa 30,810 ang kabilugan nga kaso ng COVID-19 sa Western Visayas matapos nadugangan sang 354 ka bago nga kaso. Nanguna ang Negros Occidental sa may pinakadamo nga bago nga kaso nga 139 ka local cases, 2 ka LSI kag 1 ka ROF, ginsundan sang Antique nga may 98 ka local cases, syudad sa Bacolod nga may 57 ka local cases kag 1 ka Apor, probinsya sang Iloilo nga may 24 ka local cases kag 1 ka LSI, Capiz nga may 13 ka local cases, syudad sang Iloilo nga may 10 ka local cases kag 1 ka Apor, kag Aklan nga may 6 ka local cases. Samtang 191 ang bagong recoveries ginadala sa kabilugan nga 26,325. Samtang 3 bagong napatay nga nagdala sa kabilugan nga 813.
Nagpadala sa sulat si Bacolod Lone District Congressman Greg Gasataya kay Department of Public Works and Highways Bacolod District Engineer James Savaliana nga nagapanawagan sang investigasyon angot sa pagpanapas sang 25 tanan ka puno sang mahogany, akasya kag rubber tree nga nahamtang sa Bacolod Cabancalan Highway sa Barangay Singkang Airport. Sa interview sa Aksyon Hotline, ginpahayag sang kongresista nga luyag niya mahibaluan ang rason sang pagtapas sa mga kahoy, kadungan sang pagpahayag nga nagapati siya nga mayara sang iban pa nga opsyon magluwas sa panapas sang kahoy. Sulo kay Gasataya, nakibot gid siya sa mabaton ang balita angot sa tikang sang DPWH kadungan sang pagpalayag sa iya pagkadismaya. Nanawagan man si Gasataya sa DPWH nga magpatigayon sang konsultasyon sa syudad antes mag-implementar sang inaplano nga proyekto. Sa karon, suno kay Gasataya, ginahulat pa niya ang sabat sa DPWH sa sulat nga ginpadala. Damlag lang, madamo nga mga pumuluyo ang nagpabutyag sang kasubo kag pagkadismaya matapos makitaan ang sitwasyon sa mga puno sang kahoy nga ginpang tapas. Naibaluan ang pagtapas sang kahoy ang may permiso man gikan sa DNR na kuntanay amo ang numero 1 nga nagaproteksyon sa dunang manggad. Pangabay ko sila na kung pwede makakandak isa ka investigasyon para masabat kung naaginimo nila na nga amo ng opsyon na timo kay kapati kita nga may ibang pa man opsyon sila nga pwede mo kung may projects lang Yes. implement just check na mo sa ibang lugar pwede na iyang ang kahoy arada palibutan mo lang da kung Ang kabahin sa pahayag ni Congressman Greg Gasataya. Hindi na pagdayunon ang pagpanapas ng siyam ka mga nabilin nga puno sa Dalan Araneta sa Old Airport sa syudad sang Bacolod. Ini matapos ang pagpakamalaot sang publiko kag ang pangabay ni Congressman Greg Gasataya. Sunod kay Bacolod District Engineer Jaime Havellana, mayara sang mga cutting permit sila nga nakuha sa DNR kag Senro nagligad nga Marso para sa nagapadalan nga proyekto sa among nga lugar. Ginpatag ni Havellana nga tuyo sa pagpanapas sang kahoy among safety sang pumuluyo kag pedestrian nga nagaladbay sa among nga dalan. Sunod kay Havellana, ang puno ang nahamtang sa sidewalk kag may posibilidad nga ang tawo manaog sa dalan para makalabay kag ini ang delikado. Ginpatag man ni Havellana nga ang sulod sang puno ang gabok na kag posible ini ang matumba sa nagalabay o kuna sa lakyan. Dugang pa sini nga may mga linya sang kuryente kag iya ka telco company nga yara sa puno kag ginalantaw nga delikado kun may bagyo. Suno pa kay Havellana, nagatuga man sang guba sa dalan kay sa drainage sa dalom sang sidewalk ang nagalapad nga ugat sang puno sang molave kag nara. Ang cutting permit ang nakuha sa DPWH ang nag-cover sa 15 ka mga molave trees, 12 ka nara trees, 7 ka mahogany trees kag isa ka eucalyptus tree. Permit is 35 kabilog ang na-approve. Na kata na is nakapasong contractor is 26 kabilog. So may siyam na lang yun kato. Kaya ako sa sitwasyon, daw kabulagin, no? So, pero may kamay mo, may mga mo sa tao. Ang kabayan sa pagpahayag ni Bacolod District Engineer Jaime Havellana. Patay na sa nasapuan las 11 Martes ang gabi sa kawayanan sa Hacienda Margarita, Barangay Kunsing, Banwa sang Ibi Magalona, ang BIPAT member nga si Elmer Hortensio, 45 anyos, kag residente sa mga lugar. Sa interview sa Aksyon Radio, sa magulang sang biktima nga si Edwin Hortensio, naglakat si Elmer las 3 ka sa naligan nga hapon padulong kuntani sa Barangay Hall, apang wala na nakabalik kag nasapuan na lamang patay sa kawayanan. Ginawulmanta mga 1 ka kilometro ang kalayoon gikan sa ilas ni nga puloy-an. Suno kay Edwin, nagserbi bilang enkargado yang manghod sa Hacienda Margarita antes nangin miyembro sang barangay tanod kag wala man sang kontra. Nagapati ang pamilya nga armado nga tao may kamuan sang krimen nga pagpatay base man sa mga pilas sa tangkugo kag naglapos pa sa iya sini nga agtang. Nagpasad naman sa resolusyon ang Negros Occidental Sangguniang Panlalawigan nga nagapakig-unong sa kamatayon ni Provincial Consultant for Hospital Operations Martin Cui. Sunod kay Vice Governor Jeffrey Ferrer, ginpasara ang resolusyon sa regular nga sesyon sing SP. Isa ka adlaw nagligad sang matabo ang pagpamatay kay Cui sa syudad sa San Carlos. Dugang pa ni Ferrer, iyaman pangabayon ang Negros Occidental Police Provincial Office nga tagan sila sang pinal nga resulta sang investigasyon. Si Cui nga isa sa mga kilala nga personalidad sa Negros Occidental, ang ginluthang samtang nagapagawa sa opisina sa Emerald Arcade FC Ledesma Avenue, Barangay 1, Ciudad San Carlos, sang Abril 12 sang gabi.
Inkumpirmar naman ni Police Lieutenant Glenn Soliman, team leaders ang PNP Regional Drug Enforcement Unit 6 nga sa Manila panagahalin ang supply sa illegal nga droga nga nagasulod sa siyudad sa Bacolod, Negros kay iban pang lugar sa Western Visayas. Sa interview sa Aksyon Radio, ginpahayag ni Soliman nga sa monitoring sa ila ahensya, gina-transport ang illegal nga droga paagi sa mga rolling cargos kag courier services nga ginapa-deliver sa mga illegalista. Doon pa ni Soliman, umpisa sa bulan sa Abril tuig 2021, nagnubo ang supply sa illegal nga droga gikan sa Manila bangod sa sunod-sunod nga operasyon sa kapulisan. Sa pagpangusisa sang grupo ni Soliman, ibaluan nga may pila ka mga drug dealers nga detenido karon sa pila ka mga jail facilities ang padayon nga kontak kada nga order sa illegal nga droga sa Manila kag marasig ang ginatunga sa mga drug pushers para ginansyahan. Ginpahayag ni Soliman nga ang mga naaresto sa naliling gabi nga santay Samuel Talaman kag Jim Estacio sulugoon sa mga drug dealers nga sa karon preso na bangod sa kaso sa illegal nga droga. Sa katapusan nga balita lokal, naglambot naman sa bulubantang masobra 200,000 pesos nga balor sa ginasuspetson Cebu nagkuha sa duwa ka mga street-level individual sa buy-bust operations ng Regional Drug Enforcement Unit sa Purok Campo, Barangay Alihis, Ciudad sa Bacolod, las 8:15 kagabi. Ang nagkaladagpanang kilala sila ng James Andrew Estanyol, 34 edad, kag Jury Hype, 36 tanan residente sa Barangay Singkang Airport. Sino kay Lieutenant Glenn Soliman, team leader sang RDEU, tatlo ka semana gin surveillance ng Estanyol kag Hype matapos gingalanan kag gintudlo man sa unang nga mga nagkaladagpan sa ginapatigayon nga operasyon. Nakuha sa mga arestado ang 14 kalonggated kag 6 ka big hit seal transparent plastic sachets ang ginasuspetsohan Cebu, masobra 40,000 pesos nga kwarta kag iban pa nga drug paraphernalias. Priso karon sa custodial facility sa Police Station number 7 ining si Estanyol kag si Hype. COVID-19 cases sa 5 karayon sa Pilipinas mas nagdamo. Samtang government hospitals ginaduso nga himuon nga COVID-19 hospital. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Sa ato naman Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Good morning! Sa liwat sa ating sinima ka-aksyon, kay Ephraim Arus, good morning. Yes. Kay Shalom, Ohio gozaimasu, Aksyon Radio Bacolod. Taga Japan gina siya. Oo. Okay. Kay Taga Donna, Japan siyang imo da Koreana to yung hambal mo yaw. hindi, Japanese to yan. Japanese to. Tatlo na yung klase da nila, hiragana, katakana, kanji. Kanji to akong daw medyo budlay. Kana man. Kana sa Amerikana ya. Hiragana, katakana.
Sa Amerika na yung Kanji. kana ang... Sa bago, guro sa Amerika. Si Marlene Reveve Tanoco, good morning. Greet nilang ko ng family na sa Barangay Bago, DSB, watching here sa San Carlos City. Sa... thank you kuno sa pag-sing sa birthday. Yes, sa lapat kagina action boy mo. Carlito Season, good morning from Limay, Bataan. Arman Regalado, good morning man, watching from Isabela. Eduardo La Chica Jr., taga-subaybay, Niyugid ako, Bisan Arico, Manila. Antipolo Rizal, pero taga-Paglaom Village sa kuno sa La Chica family dira. Good morning. Sa kay Mary Joy Camero dira sa Hong Kong, good morning man sa imo. Kay kumari ko Jean Buerom, kay kumpare ko da Arlene Buerom, mayong agaman, kay Lalaine Grace Ibarra. Good morning man sa imo. Migahay gini sila nga duha. Tatlo ni sila ni Maria Fe. Oo. Good. Mga good kay migahay sila. Mga beautiful ni sila nga mga kwan. Jujave. Patamiaw sa Family Velasco sa Kabugwason, Mansilingan. Girly Carpintero, kay Merlito Tumudos. Happy birthday kuno sila ni Georgian Hunsay sa kay Aksyon Art Tayhupon. Yes, happy birthday Action Art. Happy birthday to you. Happy birthday Action Art Tayhupon. Si Georgian ginaga una-una pa namyaw di siya. Pero i-greet kaliwat ka rin sa Action Art kaya to may gasaka na tong lechon dahan. Gani. Nagutom na ko gani. Nagbulig po ko nituwang. Ayala, ang nakita ko yung walang lechon, gakamang ipasaka anis baba. Siya lang yung kakamang? Oo. Nagbulig Ikaw pa yung ginatuwangan? Nagbulig pa ko tuwang. Ako yung nakita ko ginaya, brown na yung Na hagpok na itong panik. Saka pa baba. na timing gid lang pagsaka ko ga kuan si Sinakuha ito sa sagwa, oh. Sinakuha ito sa sagwa. Di isa ga duha ka bilog ang ginapasaan niya mo. Duwa, grabe ba? Kaya magasunod pag yung tatlo. Nga Sabi nagapasaan. Naging buligan ko na lang. Kalain. Gimutang mo to kung yung bulsa mo da. Arada. Lechon yun ako, Sili ko ako. dilitche lang. Hindi kong ulo ako na. Paraffol na karoon ni Action Art ang ulo. Limadang kabilog. Hindi, anom kita tatlo ka tao. To, duha ilang. Alo, grabe, no? Anom Balipito, kami nagkamang pasaka ginam. Masi. Grabe, madaway blood dun. Teresem from Yong, good morning mandara sa imo. Kay Mike Jan sa Moldeseva, tamiyaw sa Moises Padilla, ang Nalagon Boys. Sige. Kay Melissa Montinola, good morning, Classmate, morning. Oy, classmate magali. Balo ka mga classmate ko, yung mga grabe, mga supportive na yun sila yan, no? Grabe, good. Jason Alegria, good morning lang da sa SG Camellia North. God bless us all. Thank you. Joseph Mongcal, pera-pera lang ang inyo, taga DENR. Sa mga kahoy na. Oo, sa mga kahoy na, oo. Tingnan ako, pila na kadlaw, kapa, ang Action Boy mo do, hindi bla, no, huyop sang hangin. Hindi kaya duluman, guro sila mag-agid. Abla kaya tiga way adlaw, niya pasanagon, tani bla. Paglabay ko to gani, a whole new world. Namaguhan ka ba? Pero ako, Action Boy, as nature lover, ya. Yes. Namiyan ko na daga kita, ko na daga, ang puno. Kapapabugnaw, kada bla nga mag-agi, kada bulubugnaw, man bla. Oo. Sige lang. Anong kanta to ni mo, A Whole New World? A new fantastic point of view. Tama na. Tama na. Chiromela, Rebel of course. Greet niyo lang ko no General 1A Araneta. General 1 Araneta Elementary School. And of course, headed by Ma'am Maria Luisa Ebon. May Ebon po yun si Ma'am. Ebon asa mo. Okay. Ay, ang middle name Ebon. Okay. Good. Tisang nakapamana na siya. Gingamit siya man apelido sa bana niya. Gani man. Iya man na sang kinamataro. Che Zamora, good morning. Mario Bacalco Era, good morning. Ari lang sa La Carlota, naga-monitor. Duwa ka radio ang naga-andar din. Yes, very good. Ang duwa ka radio, Action Radio, geda? Basi ga-monitor man sila bala. Gani. Sa kay Doña Elena Aligarbes, good morning. Happy birthday lang ko sa iya firstborn nga si Vincent Aligarbes. Happy birthday to you. Vincent Aligarbes. Happy birthday. Tikon Doña ka, iniya ano niyang bata. Anong panawag?
Prinsipe. Prinsipe. O senyorito. Abe. Senyorito, gali. Sakto. Senyorito. Donya, grabe noon, Donya. Happy birthday, Senyorita Vincent. Joval Trinidad, good morning Mandra sa Kabankalan. Sige, standby na sa Balita National. Don't just throw away questions and statements. Kasbarang aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod, #1. Don't just throw away questions and statements. Kasbarang aton Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay sa 28. Detalye na sa mga balita nasyonal. Naka-record ang Department of Health sa pagsakas ng COVID-19 cases sa 5 rehiyon sa Pilipinas. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, magluwas sa Metro Manila, naobserbahan man ang pagsakas ng infection sa Ilocos Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon, kag Cordillera Region. Dugang pa ni Vergere, sangin implementar ang pulisa sa NCR Plus Bubble, naobserbahan sa ahensya ang pagsaka man sa infection sa ibang mga lugar kag naapektuhan ang ila-ila nga healthcare utilization. Unang ipahag ni Treatment Czar Health Undersecretary Leopoldo Vega nga nagsaka ang hospital occupancy sa Region 3 kag 4. Nagpaandam naman si National Task Force Against COVID-19 kag Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. sa posible nga pagtaas liwat sang kaso sang COVID-19 sa Hunyo kag Hulyo. Sunod kay Galvez, ini sa tunga sang nagkalain-lain nga variant sang COVID-19 sa pungsod nga karon ginatun-an. Matestingan ka epektibo sa mga bakuna sa sulod sang 6 ka bulan, umalin sa nag-umpisang paghatag sang bakuna. Ginpanumdum ni Galvez nga wala pa natapos ang krisis nga dala sang COVID-19 kag suno pa diri sala ang ginapaminsar sang iban nga tapos na ang krisis sa iban nga pungsod bangod anuman nga oras mahimo liwat magtuhaw ang virus. Ginpanumdum ni Galvez ang cycle sang impeksyon sa National Capital Region, Cebu kag Bacolod City sa nakaligan nga tuig sa unang nga wave sang COVID-19. Dugang pa sini tubtub wala pa sang bulong o kung tubtub wala pa nadula ang virus, hindi makahimo sang tayuyon nga pagbangon sa ekonomiya. Ginpahayag naman sa Department of Health nga hindi dapat magkumpiyansa ang gobyerno sa posible panibagong pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa Pilipinas. Ini ang reaksyon ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere matapos nagpaandam si National Task Force Against COVID-19 kag Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. sa posible panibagong pagsaka sang kaso sa bulan sang Hunyo kun Hulyo. Sunod kay Vergere, kinahanglan magpreparar ang gobyerno sa himo panibagong pagsaka sa masunod nga 2 ka bulan o kung tubtob sa katapusan sang tuig. Ginklaro man ni Vergere nga ang pagnubo sa kaso sa COVID-19 sang Martes, isa lamang ka artificial decrease bangod sirado ang testing laboratories kon weekend.
Nagsaka naman sa 5.36% ang case fatality rate sa COVID-19 sa National Capital Region sa nakaligad nga duha ka semana. Sa Abril 14 nga report sang Octa Research Group, ini nga figures ang tatlo ka beses nga mas mataas kumparar sa 1.82% nga na-record umpisa Marso 1 tinalikdan nga tuig tubtob Marso 27 sini nga tuig. Suno sa Octa ang kapaslawan sa healthcare system kag presensya sang mas peligroso nga coronavirus variants among posible rason sa pagsaka sang case fatality rate. Kumparar sa percentage antes kag pagkatapos sang Marso 28 sini nga tuig, na-record sa mga researchers ang fatality rate halin 11.8% tubtob 28.6% sa mga persona nga nag-edad 65 anyos pasaka, 5.7% tubtob 16.4% ang pagsaka ang na-record man sa mga nag-edad sa 60 tubtob 64 anyos kag pagsaka sa 2.7% tubtob 8.7% sa mga nag-edad naman 50 anyos. Ginpanugyan naman ni Anay Health Secretary kagaron Iloilo Representative Janet Garin nga himuon bilang full COVID-19 hospital ang pila ka mga ospital sang gobyerno agud masolusyonan ang kakulang sang hospital rooms para sa mga COVID-19 patients. Inasabat ni Garin sa pamangkot kung anong iya rekomendasyon para masolusyonan ang malawig nga linya sa ospital para lamang ma-admit sa panahon kasubong nga liwat nagsaka ang COVID-19 infections. Sunod kay Garin ang paghimo sang ospital sang gobyerno bilang full COVID-19 hospital nagakinahanglan sa suporta gikan sa gobyerno nasyonal. Palayag pa ni Garin may pila ka mga ospital sang gobyerno nga pwede himuon bilang full COVID-19 hospitals apang ang problema kung paano masustain. Ginpahig naman ni Anay Health Chief kagkaron Iloilo Representative Janet Garin nga wala sang clinical data nga nagapakita nga epektibo ang pag-impon sang lain-laing nga brands ng COVID-19 vaccines. Sunod kay Garin ginarespeto sining palayag sang vaccine expert panel apang para sa mamalida mas maayong ipabili ng same brand, same platform approach sa pagpabakuna sa mga individual. Una diri ginanunsyo sang vaccine expert sa Pilipinas, inatunan sa mga ining posibilidad nga pag-impon sang lain-laing nga brands ng bakuna bangod sa limitado nga supply. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:33. Sa ato naman mga ka-aksyon, B3 Bio, ang pinakabag-o garantisado kag epektibo pangontra sa kagaw nga nagahalit sa tao. Ang power combination sang vitamin Hinugimawtihan na aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion. Upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod ka sa Indian News Team. Aksyon Eden Aboso. Kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.